The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla City Uno na may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarni kita sang panahon sa aton nga linya. Si Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayong gabi, Action Bay, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, lakat sang aton chimpo sining gabi. Martes kita karon Abril 5. Aha. Tuig 2020-22. Ang low pressure area nagaantad ini siya sa distansya 260 kilometros ang kalayon na sidlangan na amin na sidlangan. East northeast ang Davao City. Ari siya sa 7.9 degrees north latitude. 128.1 degrees east longitude. Ari siya sa nubo-nubo sa aton, no? Dason ang shear line naga-apekto man diri sa Southern Luzon. Apektado ang Metro Manila, ang Central Luzon, Calabarzon, Mimarupa ang Kabikulan, kag diri sa aton sa Kabisayan, subong man sa Mindanao nga tuga ini sang shear line kag low pressure area. Idulot yaning magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While ang Cagayan Valley dito sa extreme northern Luzon, magalumon man ang ilang kahawaan nga may pag-ulan-ulan. Halin ini sa northeasterly surface. Northeasterly surface wind flow. O kung tupoy-tupoy sang hangin amihan na. Kag sa iban nga bahin sang Luzon nagapabilin pa nga may pagulugal ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan. May naligwin man ini nga mga mahinay kung manipis lamang nga mga pag-ulan o kung pagtulot taliti. Halin ini sa gihapon sa dupoy-dupoy sang hangin amihan o kung northeast monsoon. Ang seaboard dito sa northern Luzon nasidlangan nga bahin sang sentral kag nabagatnan sang Luzon ara sa kasarangan hasta sa may kabaskugon nga huyop sang hangin magahalin na amin na nasidlangan. May kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While diri sa aton kag sa iban man nga bahin sang aton kapungsuran, ari man kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin man sa nasidlangan pakadto na aminhan nasidlangan east to northeast amo ni aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagtaas ang aton nga wave height. Ari na siya sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 1.2 hasta 3.1 metros ang aton astronomical tide, no? Kag alas 7:51 sining gabi 0.1 metro ang takos ng aton nga hunas. Ang taob magabalos alauna 54 karon sa hapon 1.0 metro ang kadalumon. Alas 5:55 sining hapon nagpahuway si Haring adlaw magapakita ini siya alas 5:38 buwas sa aga. Okay. Kag ari kita karon nagahamboy sa 24 hasta 31 degrees Celsius. Mayo kay nagbulubugnaw-bugnaw. Pero idulot yan ang ulan-ulan naton. Okay lang. 65.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. 24. Hindi maginot Aha.
mabugnaw kay ti puno sang galom nga aton sa kaydom. Basi Yan, dugay-dugay ulan nun yan eh. Nagdaguob pa. Barikutot kita ni sa katugnawon. Mawawit mo nang ginapangita ko gid, dabalo barikutot man tabla ginagmay. Kay So, mali siya, kayon bay, no? Lakat sa katon nga chimpo siningi gabi. Preparar lang mga ginalantaw tani. Pero way pa man kapagwa ang pag-asa sa ilang official announcement. Aha. Nagapamangkot kung mabagyo. Kung ako ya pamangkuton, ginalantaw tani sa satellite imagery ta, mabagyo gini siya. Tropical depression, hasta sa category 3, no? Malumpat ni siya sa tropical storm kag severe tropical storm, no? Kay kadako sa iyang sirkulasyon, no? Daw kadua katatlo siya magtiyog halin sa Eastern Visayas, Masaka isa sa Kabikulan, panaog di siya sa Mindoro, Basbati, Romblon, batihon niya naman ang Sulusi, diri naman siya sa Zamboanga, Sibugay, Zamboanga Peninsula, kag Caraga, Saka na naman siya, no? May ara nga isa ka tropical disturbance nga nagapalapit man pero iniya nagtimbuok siya pakadto sa babaw. Most likely ang iyan nga punteriya diri sa Shirokyo, mga isla sa Okinawa, southern Japan. Pero daw dako ang sirkulasyon niya daw ginabutong yan ang naga-influensya sa aton nga low pressure area. O kung ano matawag naton nga may classification gid siya. Pizza 13 sang alas 7 sang gabi, lampuwas na ta. So ang bati-bati yan daw sugod sa pizza 7 sang gabi o kung kaagahon sang pizza 8 ang saputiya sa aton ulan. Wow. Ni alandaman ta lang. Pero way pa nagpagwa ang kwan ang kun lang amon lang ginalantaw ang sirkulasyon niya kang iyang trajectory kay perti kadako, no? Perti kadako. Lapad gid. So hilob ang Panay kag Negros, panaog gid sa Zamboanga, South Cotabato, no? Perti kadako sang gadob niyan. So kuan gini siya, ma-intensify gini siya, no? Sa classification in tropical depression, tropical storm to severe tropical storm. Hindi pa man ni opisyal, pero aton lang pagbasa as per weather observation naton sa satellite imagery. Importante nga may imagination na sila nga muna Sir Gana. Mayo nga from ito, nga may ideya na sila bala in advance bala para di na magkuan, di na magka-problema pa. Inablang once ka lang makakadto sa Boracay kay maligo pagabutog in bagyo pa. Do kumuson mo ning agtang. At least may preparasyon Kaya iba nagpamangkot, cancel tang flight. Wala biyahe ang kwanti. Mag-amon ni eventually hindi pagid man official, way pa man sila may ginpagwa nga official pronouncement. Hulaton ta. Sige. Pero ti mag-amon ni nga kuan nga sitwasyon kadako sang iyang idulot nga ulan. Dason ang tiyog sang hangin, ti sirkulasyon na kuan gina siya. Ang mata-mata arag na siya. Isa gini siya kabagyo. Sa aton nga weather observation din. Sige. Sir Gan, salamat gid. May gabi. Sige, welcome. May Yes, sir. gabi, Action Right. Yes, sir. Action firing line. Preparar mga otod ta amo tong mention ko Blakina. May mga abyan kita action helms nga nagpadulong sa Boracay, no? Naglinagaw tusla. Tinablang talagsa ka lang kag daw inablang ang hando mo na tuman gid man kay ti malayong Boracay. Tapos makagasto ka sang dako, pagabuto, hindi ka man kalagaw kay bagyon. Do ka kapoy mang inamo na. Action firing line. Ay, sus ko. Sige, importante makakadto ko no sa ngalan nga Boracay bla. Kay Hulungdon ini katama no. Hulungdon si Boracay. May pala abuton nga kuan hindi manami gid nga lakat sang panahon So sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City Jess na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga adlaw, Martes kita, Abril 5 na 2022. Action fire.
firing line. Bukas na aton sini Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga komento kag mga mensahe. Ang pamangkot ko sa mga gabi, kinahanglan nga amyendahan ang 1987 Constitution kag dulaon ini mga party list mga kaksyon. Action firing line. May nagareklamo karon bala kon nga na question ko na sa inyo nga kinahanglan nga dulaon ining party list, ano balang nadulot niya sini sa aton sini nga komunidad. Action firing line. Aber kamo man sabat dira kay basahon ko karon nami gid ka may komento kamo kon wala daw kisa inang hindi ka maganahan magbasa bla. Kaya ang komento nyo nagadugang sa ideya sang aton sining publiko, mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Toblas 9, tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang mga nagalina-gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining pagpangalagad? Mga nagamulolotor bla, no? Alalong gid kamo kay mag-utod na aksidente dito sa ilog kahapon, nag-overtake sila sa likuon. Pag overtake nila, way may makitaan, may nasugata sila kay siyempre likuon. Kundi nangita sila ideya sumangit iya sa panguna nga ruweda sang traka ati ang gaangkas na bungguan gid patay. Action firing line. Samtang sa Negros Occidental, palagpakan tang kapulisan kay mga matino ding mga puliso, wala nagahampang sang isabong mga kaksyon. Action firing line. Kagang sospitsado sa pagpatay sang Panday dira sa Vista Alegre sang nagligal nga Domingo sang hapon, nagpakita na siya sa kapulisan sa Police Station number 7. Sospitsado, gina-deny ang amo iya nga krimen. Action firing line. Samtang ang mambukal mga kaksyon, may bag-o nga ratio sa liwat kapag bukas matapos ang Semana Santa. Nagmahal or nagbarato? Action firing line. Karon man sa balita na aksyon, Marlon Hinavia daw masulusadya ining politika dira sa Inigaran. May pinasakaay kaso no? May pinasakaay kaso mga kaksyon sa mga personalidad dira karon sa area sang Hinigaran. Saray sin-o ini kag nga subong nagtinuhaw ini mga kaksyon. Action firing line. Ang balita diri sa Bacolod DOC nagapahanumdom sa mga establishmento nga wala sang suspensyon ang pag-usar sang backtrack ay tuod man no. Damo na ko nasudlan nga mga establishmento, bit-bit kong cellphone ko arang ng backtrack ko. Wala man ko sang may tuunan kay daway naman sila pangita kundi labay ka na lang. Oo, gina-preparar ko na nadaan mo. Subong tod sa Bacolod duay. Action firing line. Samtang 350 milyones nga balor sang proyekto sang BCC pag-inagurahan suwong bulan suno kay Councilor Novero mga kakson. Action firing line. Traffic sa Bacolod, grabe. Hindi mabangbang ang traffic nga do kadamo man sa mga traffic enforcers ta din sila. Pagkatapos do kadamo sa mga traffic lights nga mga gubaon. Kung hindi ka kabalo Manila, madisgrasya ka imo iya. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ta na karon mga balita makaksyon diri sa lokal didto kita nay manglugayawon gamay lang sa nasyonal. Ang Omicron inib lang nga sub kwan ini Omicron mga kaksyon sa variant. So diri makaksyon sa mga eksperto ini madasig magpaglaton man iniho. Oo, 10% man nga transmissible ini siya or transmissible sa tawo to tawo na naman liwat do. Suno diri sa mga eksperto sa UK subong mga 600 na ang na-detect didto nga naigo sining nasambit iya nga bag-o nga variant ni Omicron kag ni COVID-19 mga kaaksyon. So diri sa Pilipinas subong ginabulabantayan gid kag suno sa mga eksperto do hindi malayo nga masulod diri sa aton. Ay ngido ginapangamuyo tapat ani pangamuyoon ta na lang hindi kay way patakatibawa sa sitwasyon ta subong nga may amo naman sini. Ang sala ako nang sabat pa diri sa iban diya daw kuana ni nano na ni na daw di ko na mahambal ganiyo kay do kalaway man matian pero suno sa eksperto ang normal gihapon nga health protocol ang makabulig sa aton
kag ang booster shots amo naman ning ginaduso nila subong. Action firing line. Ginatun-an man nila gani ang vaccination card ta nga dapat kung matapos ina sang 6 ka bulan ang paggamit mo, hindi mo na pwede mausar ina mga kaaksyon. Firing line. Ay sus ko. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, todo deny diri si Manila City Mayor Isko Moreno nga nagapapili karon presidente nga may ara sa mga supporters niya nga nagkalas na kag ginsaylo na ang pong iya sining nga suporta didto kay Vice President Leni Robredo. Action firing line. Kabulokay ning grupo diri sa Visayas sa gintawag Ikaw Muna Visayas mga kaaksyon. Suno sa report, nagpalayag na nga ang ila suporta isaylo na nila kay Robredo. Matapos magwa sa pila ka mga surveys nga nubo gid katama ang nubo gid katama ang score ni Moreno mga kaaksyon. Kag 90% sang ila sining nga mga miyembro amo ang anay mga aktivista kag gusto nila nga si Robredo ang pagasuportahan. Action firing line. Hambal ni Moreno siya, way na matuod di na tuod nga mo amo sina. Tilang tawon ta, dumayo si Juan Subong si Robredo kaysa nagligad to may ang partido reforma man. Nagkalas man sa pagsuporta sa kay Senador Ping Lacson, kag didto man ginhabyog ang ila suporta sa kay Robredo. Mga kaaksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga hindi siya magbuto sa pagka-presidente. Action firing line. Kanugon isa ka buto, basta ikaw pa itong makalabaw, bla? Siya hindi ko yung magbuto sa presidente sa Mayo 9. Ang butuhon ko, ang akon anak gid lamang nga si Inday Sara Duterte nga nagapapili Vice President. Action firing line. Oo, siya hindi kong buto. Kag wala pa ko may gina-endorso. Haway ko may gina-endorso kag hindi na siya mag-endorso pa. Hulat-tulaton taniya. Kabalo ka, lain karon, lain ni Buwas kay Duterte kung kaisa mo. Action firing line. Mas gustuhon pa ni Duterte nga mag-neutral na lang siya kuno sa mga nagapapili presidente. Daw natin mahuan ko aksyonan, siya man neutral na lang ko para palanggaon ko sa sinuman nga magdaog nga presidente. Action firing line. Sakto man, kundi way isang may ma-file siya kaso pinakala. Siya man neutral na lang ko Ngalingit hindi taman makita nang ginboto ya kay siya man na nato isa sulod. May kon tapos boto niya din kalitrato da nga akon nga ginboto si Vice President gid lang kag mga senador abe. Ito hindi man tayo kita. Pero nagligad to, di ba? Nag-meeting na sila ni BBM. Action firing line. Ang ibang nga balita, may nami tani didiskussan mo parte bala sa ginbuyagyag subong ni Anay Senador Enrile mga kaaksyon, ano? Anay Senador Ponce Enrile. Pakwanan ko na, padasunan ko ning adlaw kay gusto ko may resource person gid kita sini angot sa tax ni Marcos mga kaaksyon sa gobyerno. Dra lang ko anay asta. Basta may ginbuyagyag di siya nga daw ka joke man bala or basi ginhutika naman ni siya kuno nga tanga da agod nga magwa agod nga kunuhay may ideya gid siya ti may ideya gid man siya kiti pila na edad ni Enrile subong 95 sobra na during martial law isa man ni siya sa nagabaka-baka dalan. Pero tilang tawon tani diri lang ko anay kay si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon ginbatikos niya diri ang ginatawag nga party list system sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Action firing line. Kabalo ka sa Pilipinas, may ara kita sa mga party list diri sa aton nga kung kaisa nagalibog ang ulo mo kung ano may ara sang ginarepresentahan pero ang naga-represent nga mga nominado dira daw hindi fit sa ila bla kag hindi bagay sa ila kag daw layo man sa ila sini nga propesyon. Action firing line. Si Presidente Rodrigo Duterte ginpalayag niya diri way pugong-pugong siya ni mga party list nga ini ginbakal ini sa mga manggaranon na kay may ara sila sang kaugalingon nga interes mga kaaksyon. Pero ginklaro niya diri nga wala kuya nagakontra sa mga manggaranon nga
bakal sining nasambit iya nga partido. Siya nasubrahan lang gid gurong kwarta nila or kulang kag basi nasubrahan man ka alam. That's why nga ti patindog sining mga party list nga ini. Action firing line. Hambal pa diri ni Presidente Rodrigo Duterte siya nagainagaway na sila ganimo ang sining mga party list nga ini. Rason nga nagtulod sa palayag ni Duterte nga kuntani ining 1987 nga Constitution, amyendahan na lang ini sang aton diri sa Kongreso paagi sa Constitutional Assembly kon kunas. Kung hindi man, kung pwede man, ipaagi ta sa Constitutional Convention o kon agod nga dulaon ining party list or i-revise or i-regulate ini siya. Action firing line. May isa pa di kahaboy si Duterte nga ining mga party list nga ini ginagamit gid lamang sa mga rebelde, mga kaksyon. Kag ining mga like CPP and PA kag ining makabayan block sa Kongreso amo gini ang gintudlo ni Presidente Rodrigo Duterte, mga kaksyon. Action firing line. Pwerte iya mo ti may ara kon kaisa sang party list gidman nga hindi mo makitaan kung ano ang ila sining tinutuyo, no? Magambal kita party list naga-represent sang kung ano man nga sektor, kung ano kadra ang imo sini ginauyatan. Hindi man bot silingon nga kon naga-representa ikaw sa mga gwardiya, dapat gwardiya kagid, no? Hindi man sa mo sina may ara man na sa may background lang siya kag ang tinutuyo niya nga makabulig sa mga gwardiya naton. Action firing line. Pero ano gini balang ginatawag naton nga party list, mga kaksyon? Ano gid bala ang nadulot niya sini sa aton sini nga komunidad? Kay ti ara ni sila sa Kongreso mo. Kon anong kaayuhan dira, posible nagakabaton man isla kiti congressman gini ang tawag sa ila. Action firing line. Kongresista gini sila. Kag karon gani sa Pilipinas, ang ginapapilian ta nga party list kundi ko magsala, yara lapit sa 200 iya ka mga party list. Oh, pwerte, no? Lapit 200 ka mga party list, makaksyon ang aton ginapilian subong. Sa diin, dapat ang magdaog diri, yara lang sa mga 65 ka mga party list. Imagine mo na sa pagkadamo sina. Action firing line. Kagang iban dira, may ara pa sang tagduha o kon tatlo ka mga nominado, mga kaksyon. Duha tob tatlo ka mga nominado nga naga-represent sang ila sining sektor nga ginadala, mga kaksyon. Lines of firing line. Ari sa aton sining linya, former Bayan Muna Party List Representative, mga kaksyon, Attorney Nery Colmenares. Attorney, may gabi, live kita sa Action Radio Bacolod, sa Action Brian Morden. Ay, may gabi Action Brian, kag may gabi dira sa aton sa Bacolod. Aha, salamat gid sa time, Attorney. Apisar nga ti masako ka sa imo sining paglibot-libot karon sa bugos nga Pilipinas. Pero una, Attorney, damo gid ang sigurado ko wala pa gid ideya kung ano gid bala ang party list nga ginatawag, ano? Pwede na ma-discuss gamay lang, Attorney, kung ano gini siyang party list nga ini. Walang party list in butang sa konstitusyon nato nga 20 sang seats sa Kongreso, sa House ay para sa party list, porsyento para sa mga district congressman. Ang rason sing konstitusyon naging tagaan sa 20% ng party list para ang mga marginalized at underrepresented ay makapungko sa Kongreso. Kag hindi lang ang mga big political plans, ang mga mayayaman o mga dynasty ang makapungko, kundi ang mga farmers, workers, kag ang iban nga mga advocate groups, no, ang mga advocate sa ilang nga mga interest, makapungko man sa Kongreso, kag hindi lang yan ma-monopolize ang mga rich and powerful ang Kongreso. Ito na ang party list, Action Brian. Aha, naga-represent abi sa mga sektor nga kon kaisa daw hindi na masapakan sang gobyerno, Attorney, ano? Correct. Aha. Underrepresented sila. Oh. Aha. Ang ini nga mga maghambal kita party list, Attorney, kunara ka na sa Congress, may-ari man ni sila proyekto nga madulong sa sektor gidman nga ginarepresentahan nila. May fund man ni sila nga ginabaton, Attorney? Well, sa una, wala na sila ginatagaan, pero later on, may ara na. May mga fund ng party list after
I think, Gloria Arroyo's time and even before that, may ara naman na ang mga ganong mga proyekto, ang mga party list in the sense na kung mga constituents nila na kinanglan ang mga clinics o kung ano man, may ara silang pwedeng i-request dito sa Malacanang ipunduhan ng isa ka proyekto. Okay. May ara gid man ko nakita nga mga party list attorney nga may mga projects gid man sila matuod mo. Ilabi na gid sa mga lululiblib abi nga mga barangay, sa mga puroks nga makitaan gid man kita sila kay hindi gid man amo na kadako sang ilang fund maybe mabaton unlike sa mga district daton nga mga representative attorney no. Yes, well, for all the action, Brian, tani nga pondo sa executive ko sina-sanction na iya eh. But ko lang silingon ang pondo nga diretso na sa mga mayor o gobernador. Kaya siyempre, executive function, ang legislator naman, taga-himo sang layi. So, di man siya taga-implement sang project. But in any case, may ara man mo sina in the end. So, yeah. May mga project man sila. Pag-intindi ko kaysa sa mga party list na nagalabi sa bla attorney no o kung pwede ang amon sini nga sektor do kulang gid basi pwede kami mabuligan do amo na kay siyempre maghambal kita representative sa kongreso obra laye amienda amo sina pero may ibanda nga mapisan niya attorney nga mga representative no ngati mabuligan tining sektor ko do amo sina no. Yeah, may mga amo ginaang normal nga dira nga kalakaran Kongreso. So in short, ang aton sa nga party list subong dako gid may madulot sa komunidad pero suno kay Presidente Rodrigo Duterte ang iban diri ginabakal sa mga manggaranon paano ni ma-justify attorney man paano tani pastor man. Actually, gin-expose ko na sing una I think way back 2013. May sa party list seats for sale sa COMELEC. So, ginapa-imbestiga rin namin na si una at kabalo ka man nakabudlay mo na sa COMELEC isa. Pero, may aragin daya sa akong nga pangantaw sa party list for sale. Muna nga sing una, actually one of the first cases nga na ko, Action Brian, pag-abogado ko way back 2001, nag-file ako sa petisyon kontra sa mga i-disqualify ang big political parties at ang mga rich and powerful sa sa party list system. That was my first oral argument sa Korte Suprema way back 2000 no. At fortunately nagdaog ang petition kag na-disqualify to daw mga 200 to 250 ka party list kitong disqualify sa Korte Suprema. Including ang mga lakas ng UCD, NPC, mga big political parties. Kag ang mamamayan ayaw sa droga at iban pa nga mga rich and powerful party list. Galing kay sang ulihi na-dilute na naman na siya nga desisyon. Kaya ara natin may mga party lists for sale na nga nabatian kami sa una. Kaga asas I presume hasta subong may ara nagyapon. I see may na-mention di si Presidente Rodrigo Duterte nga dapat amiendahan ta ining 1987 Constitution pero wala niya na-mention di ang amienda i-revise lang dapat striktuhon abi nga atong ang ining party list ngini naga-represent gid bala sang isa ka sektor nga mapuslanon kay iban dira todo wala mo man ta makit andra attorney todo nga duway gid man pulos ang mga party list ngini no. Yes, well actually di naman kinanglan tani Action Brian sing chacha. Kay it's a question of law eh. Magpasar lang tani sing lay ang Kongreso nga limpyo ng party list no kay ang party list system damo na siya tani man ma-contribute sa panguluyo kasi na sudlan eh. So may bill kami da duway ko na pila na naka-Congress kina-file na mo ng bill kaya wala man nilang ginapasa. Anong nakabutang sa bill? Ang bill nga gin-file namon pa na si una ay sa author pa ko na. Pag ang imo income ay substantially more than a district congressman sa isa ka tuig, disqualified ka from party list. Pag ikaw ay naging presidente, vice-presidente, senador, congressman, gobernador, mayor, vice mayor, disqualified ka sa party list. Pag ikaw regional director, provincial director sa anuman nga ahensya, cabinet member, USEC,
disqualified ka sa party list. Mhm. General ka, colonel, disqualified ka sa party list. Mhm. So, ayaw nila kasi Why good? siyempre, ang income nila dako kaya ma-disqualify sila Aha. So, ako man lang yan, siling ko, kung mangranon ka man, naglagan ka na lang sa distrito, di ba? I mean, mangranon ka naman niya di ba? Kaya nga tagaan 20% ang party list, Aha. parang 80% nga district, dra na lang kamo sa district. Aha. Sila mo, kung ma-intra man ng litanan sa party list, nga nag-80-20 ka pa. Yes, correct. Na nag-segregate pa ang constitution sa 20%, kung Aha. 80%, ma-intra man ng rito siya. Intra halos Di tanan. wala, I mean, defeats the constitutional purpose Aha. So, pero layi lang nga ni Action Brian Go. Kaya si Chacha kasi kisa ka na mo na kabalo ko man na sing style na siya Chacha, term Correct. extension, Mm. di ba? So, natingala mo yung President Duterte Aha. kasi kung pwede man na layi nga ang parumdom niya ang Mhm. Chacha. Actually, gina-mention niya diri, hindi chat kundi kun-as kag kon-kon, ipagid ra ang pagamienda. Yes, well, actually Chacha man na siya kasi Chacha. charter change siya. Aha. There are 3 ways to amend the Constitution. The Yes, first is Constitutional Convention. Mhm. The second is CONAS. The third is People's Initiative. People's Initiative ang isa. Mhm. So, of course, the third, no? Mhm. Pero feeling ko, kontrolado niya Congress. Kung seryoso lang siya, sincero lang siya sa ginambal niya, ipasa na din bill ni Congressman Colmenares Mhm. na limpihon ng party list. O simple lang siya na, galing kaya, kabalo ka man at ang style ng President Duterte. Style mo, bulok, balaw. Kung bata niya, congressman, siya may dynasty. Dasod na siling siya nga mga dynasty mo. Dati sila mo. Budla man siya na yung style nga. Kunyari, pabor ka sa party list. Pero actually, kung gustuhon mo, pwede ginanahin mo ang tanay. Galing Yes, kito. Tuod ba? No nga mga machat siya patabi kon pwede man lang irikta inatananda no sa Kongreso. Correct. Boy nagamo. Kung aprobahan nila ang bill ko, Aha. disqualified na tanan sa karoon ng eleksyon, hindi na sila pwede kadlagan tanan. Correct. Kay kadamo Ito lang taon ng income tax nila, o lang taon ng bigla. Hindi man nila pagpasar So, Chacha daw. Di ko magsuporta sa Chacha na yung mga rason nila. Yes, may ari Layi na lang yan, pwede na. May na-mention pag isa dugay naman ni mabatian naton ining ginagamit sang rebelde. Labi na gin-mention niya din nga Makabayan Black amo ni sa Kongreso dra CPP NPA mga front abi ini. Dugay na Yes. kay Gloria Arroyo pa na si una kag ginapa-impeach naman na si Gloria Arroyo si una. Oh. Feeling ko, grabe ka mo. Tanan nga kwarta diri sa Kongreso, sige gaagi sa inyo, gaagi sa Malacanang. Anong ibig may dokumento tanan pero sa ilang mo na sa DBM o sa COA. Aha. Ang style lang na kasi sa red tagging actually it referred to President Duterte panahon pa na yan ni Marcos. Yes, dugay na gin Ang panahon ni Marcos, tanan nga oposisyon, tanan nga aktivista, tanan nga pare o wispo nga disagree sa iya, CPP, NPA. In fact, si Aquino, Senator Benigno Aquino, na-convict na siya, sentenced to death sentenced to death for subversion and murder. So, amo ng red tagging. But the purpose of red tagging kasi is simply na paipuson ka bala. Yes, hindi ka na sagay pa-impeach kay Arroyo, Duterte, hindi sagay reklamo kay Duterte kasi basi ma-red tag ka. Kaya sila kakapot sing tanan nga dokumento sa gobyerno sa Kongreso. May sila kabalo kung din sa ila gahalin ang sweldo namon. Sweldo man lang namon. May mo kami pundo sa Kongreso. Correct. Tingala gani ko sagay sila pato-pato nga ginakurakot nyo, ginaano kami pa ako pa. Di ba la? Amo nga may isog ko daya magbira sa mga kurakot Action Brian sa gobyerno. Kaya wala ko yung kasamawat. Tatlo ko diyan termino sa Kongreso. Way bahid. Tapos ang balon nila mo niya mo to. Kasuhin kami Ang problema kaya hanggang satla naman na si Duterte. Hasta sa na lang sila. Hasta sa red tag na lang sila pero hasta sa corruption do wala gid sila may file no. Correct. Tanan nga artista, tanan nga community pantry, tanan nga
Tanong na lang, CPP-NPA ba? Grabe ka, baskog ba? Tanong, mga celebrities pa, mga universities, mga abogado. Oh. Pati si Lenny Robredo, ba grabe mo? Pati hindi magaling isang CPP-NPA ba? No, mga style na wala nga ano. Galing kay the Virgin, hindi man tao. Why na nagpamati sa mga rentaging. Yes, galing. Kay kung tuod na rentaging, o tinamo, nagliklapriso. Damo naklapriso, puno ng prisuhan ta. Oo, okay, damo Puno, damo garali permi. Oo. Kaya, Oo. yeah, oo. Anyways, attorney, salamat gid sa pagbulig discuss regarding sini, no. Kaya balo ka, may mga ulhing tubo kita nga ti mga butante naman nga wala pa gid ideya kung anong purpose sining mga party list nga ini. Somehow makabati ta sila mga criticism nga ti isling ko ahay. When isla ideya kung anong ginarepresentahan sila, i-discuss na ni for a while, at least may ideya mo sila. Last point lang. Yes, attorney, go ahead. Husto gid man ang criticism nga ang party list ginsulod sa rich and powerful kang mga dynasty. Pero ang solusyon hindi kay pagdulaon. Kundi ang solusyon pabaskugon. Butchilingon yang bill ko bala nga ilinisin. Wala. Kaya ang contribution sa party list, grabe, Action Brian. Yes. Ang party list ng mga progresibo, sila nag-file sang bill nga hindi gusto pag-i-file sa ibang nga congressman. Yes. 750 pesos across the board wage increase, 125 pesos na increase sa sweldo. Oh. Sino nga pa-impeach sa presidente? Maisog nga magpa-impeach kami. Party list. Sino ang nagpa-imbestiga sa korupsyon? Party damo iya bill kag resolution to investigate ang party list nga hindi pagtandugon sa ordinaryo nga district congressman. Yes. Amo na nga importante kay maisog yung mga party list ng progresibo mo. Kaga wala blaga involved sa hocus-pocus sa Amo na ginatawag nga may balanse gid man sa aton panghimanwa. Dapat may ara gid sang nagapabor, may ara man sa hindi pabor para makahibalo ta sa katabo sa sulod sa paggobyerno ta. Amo man na nakasimple mo. Correct. Oo. May gambal nga isang amigo ko. Nanirita na lang ang presidente, gina-criticize niyo ako. Nung kung may presidente, wala sing nasalangan na mo. Wala gid man na. May harag, hindi man na sila perfecto. Siyempre, amo na function sa congressman, check and balance. Check and balance. Kung ano gusto mo nga congressman, ang congressman nga kung sino bago ang presidente, masaylo to siya, mabalimbing to siya. Stamping pad lang. Ang congressman niya nga maintain niya gid ang independence niya, kung checks and balance niya, bisan sino presidente. Yata mas man niya kamo isa sa mga balimbing. Yes. Function na yan namon as congressman mo, checks and balance, di ba lahat? Kung man niya action by dugang ko lang last. Yes. Kung mayo man yan hambal sa mga ginimo sa presidente, thank you man lang kuya. Sino man ba makritisar? Correct. Inhatag ni President Duterte sa 1,000 ka pesos sa mga suspension na bill ko tunga 2,000. Duwa gid to, no? Nagpa-thank you man kuya sa una nga 1,000 Oo, ikaduha why gid? Ginabato tapat at subong bago na siya promise niya to. Pero ang point ko lang, ako kontrakto mo lang ginimo sa isang public official, sinami, thank you pero kung nagabuso kaya sa poder, bisan presidente ka sa Pilipinas, wala ko yan dapat. Yes, correct. Birahon ta kaya, kaya ibang shot ko na yan Kaya hindi niya mahadlok dapat kay porket presidente siya, mahadlok kaya nagabuso siya sa poder, nangawat siya. So, amo wala ng punto ko dara sa function sa Kongreso, whether party list or not, to checks and balance, the executive. Ako mismo bakulod no negrosanon. Way kuya gakapanya kay attorney ni Recominales pero mabuto kuya si mo attorney because una ang bloodline mo bala Ilonggo. Ikaduwa nagasinggit man tadi nga way taya bakulod non kay negrosanon nga senador ti. It's about time na ni siguro mo wala na mabulig ko si mo attorney no. Salamat gid sa boto mo Brian. Yes. Thank you very much. Yes. Attorney, salamat gid sa serbisyo. Mayong gabi, mabuhay ka attorney. Mayong gabi man. Thank you. Action Firing Line. Attorney Nery Colmenares, mga kaaksyon, tiyan mo ng pulos ang ginatawag naton nga party list dira sa Congress. No? May mga party list gid man nga wala pulos. Pero mostly may mga pulos. Amo tablang ang balnya ga representa sa mga sektor, sa mga organizations, akita mong iban subong mga sa mga maestra, manunudlo, sa mga estudyante. May mga estudyante kita. Kaya kinahanglan mabatian ang tingog ta sa Kongreso, mga kaaksyon, amo nang buot silingon dira. Action Firing Line. Timiara gin man tod sa mga party list to nga daw
daw ginakuutan man lang gituod sa representante nila mo way ka man makitaan nga mga proyekto. Ang ining nagarali sa dalan, ako wagi kuya ga kontra ni sila. Kaya nga once nga nagarali na sila, may mga points or may mga punto na sila nga gusto ipalabot to sa presidente ta nga hindi man aton mahimo nga ordinaryo nga tawo. Action firing line. Ti pagi sa singgitan nila, makabulig ni sila. That's why hindi dapat hindi tanan ni sila pagkritisaron. Basta among mahambal ko da sa inyo, hindi tani ining mga nagasinggitan da kung isa mahambal patabayad na 50, 200. Kalipay man na nila pero ang ila singgitan hindi mo na mabayran nga malabot dito sa dulunggan sa aton presidente. Action firing line. Ang ginbayran da sila kung ginbayran ginman sila ang painit nila kag ang chimpo nga ginusik nila dira nga nagsinggitan sa tunga sang dalan. Pero ang ila sini mga punto dira nga ipalambot mo kay Duterte hindi mo na mabayran o kung sino man nga presidente. That's why nga hindi tapag siguro ubuson. Tsakto tong kay attorney, siya hindi tani pwede madulang party list kaya why natakaroon check and balance. In fact, sa mga konsiho naton dris lokal, kinanglan hindi tayo maghahambal nga ubuson ta na lang sa isa ka linya halin sa mayor bakadto sa mga konsihales isahon ta lang ka grupo kay para amuni mo na sala na dapat pilian nyo gid kay kun wala sang may pasi dira wala gid ta kabalo kung ano nga mga korupsyon nga katabo dira kay sila la na tanan nagaligom-ligom da. Action firing line. May bot silingon kinang bisan isa duha na lang no nga may makasulod dira para maggahod man no para maggahod man mga kaksyon. Tiyan mo ng punto dira. Anyways, wala tonta niya. Kaya ni panawagan malang ni Presidente Rodrigo Duterte nga amo na pagi sa chatcha duwalan ding na lista ko galing Constitutional Assembly kag ang convention. May People's Initiative pagid gali, no? Pero ang ginmono ni Duterte di kun as kag kon mo ang hambal niya. Pero hambal niya attorneys hindi na ta. May laye na ko nga may bill na ko nga ginduso da nga maka-stop sa mga hindi mapuslan nga mga party list galing kay wala Manila ginaktuhan. Action firing line. La City 42 Action Radio Philippine Standard Time sa aton pagbalik karon mga kaksyon. I-check tanibing kinasuhay nga gakaluntad dira sa banwa sang Hinigaran. Action firing line. Ini may lamod na dibla sa politika o kon mga personal nga intereses lang ini o kon may nagakatabo ginman bala nga kon ano nga mga krimen. Action firing line. Pagbalik ta karon pero ginendorso ko anay sa inyo ang mic. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa tuwan. May gabilang sa mga utod ta, Ana Sinoro, Kativer, Araman si Sela Avier, daligid lang ha. Gamonitor sa Purok, Wagon, Barangay Bata, stay safe always, God bless. Salamat. Virgie Salgado, Araman. Si Melvin Piñafiel, Milili Oligo, sa Bunny Cave, Tangob. Si Madam Maria Lea Marabailes Balnag Glorioso sang Camilla Bacolod South, Tangob. Georgia Gargasiran, maayong gabi Action Brian, kag sa BF Anita Puentevilla sang Takuling. Salamat gid. Ana Sinoro, shout out lang kuno Barangay La Granja Pilar Compound. Si Methylene Sipeda or Daniel, bagay gid kakason gid ang mga party list kay nagadugang lang na ang budget kag daw wala man hinimuan na. Dennis Richard Tiburuma, good evening sir. Ako ya. Sir, kada eleksyon waay kuya gabuto party list ang iban tuod gabulig man pero ang kadaman mga union mana Japon ang kalabanan. Hehehe. Peace. Lisa Montecastro Narciso, hambal niya Ana Sinoro siya, joke naman na si Duterte, hindi naman na patihan. Georgia, Action Bry, okay may party list kung mapisan ang representative maghimo laye para sa kadamaan. Kaso kay daw mapisan lang sila magkuha budget. Kag pawala na lang. Tuod na. Namuno ko man gina.
Ang trabaho sa representative naton mag-obra laye, mag-amyenda, mag-investigate kung anong mga queries, inquiry. Oo. Tapos kung nasig ka na maglabi-labi na kung anong mga proyekto basta may kantuan sa lugar mo, mayugid. Iban to, duway, no? Erwin Gonzalez sa Balnyac, Sunbray, agre ako dulaon ng party list usik lana sa kwarta ginasweldo sa ila na. Joby Monares Araman, Elizabeth Gamala nagamonitor ban kag ginagreet siya lang si Aprilin Gamala, birthday to di sa Inayawan Kawayan. Homa Lomina, Raymond Medes Manangkil, good evening Sun Radio, Midgina ang politika, pira-pira lang. Paul Spot III, si John Patag, Araman, Lilia Taton, naga-monitor yet God bless. Balikan kong iban karon, la 7:46. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyar na tayo! Besyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato. Action Bray, mabugnaw pero delikado kainit sa politiko. Diha sa Color, Edward sang Kalumangan. Evening Action Bray, ang party list wala pulos huol lang sa gobyerno. Leo sa Bacolod. Gina sa Pulupan, subong gina sa bago ka subong nagana. Action Firing Line. Evening Action Bray, ang akon lang dulaon ang mga party list kay kadamo sang swelduhan sa aton gobyerno. Na kanami basta may mga unod daw. Good evening Action Bray, dulaon party list nga wala pulos pero abang lingkod ipabilin kay tingog sang taga Negros sa Kongreso. O si? Action Firing Line. May ara sang party list nga maayo ang ang dulot niya. May ara sang waigid man. Good PM sa Bangga, Pipsi, Puerte ang traffic pero mga enforcers ga CP lang kaga barker sa jeep. Ay, gle. Basi kulang pagkarong sweldo nga barker pa ni sila. Action Firing Line. Yung gabi Action Bride, dapat lang dulaon ang party list kay daw wala man na effect. Si Lorna Talibo niya sang sipalay siri happy fiesta lang sa sitio Kanto Maniog. Buwas nga adlaw ba may fiesta na to sila ba? Action Firing Line. Nanahidlaw man ta sa Plo Fiesta no, labi na gid ko may cha-cha-cha bla. Hindi cha-cha ang mention ta kay nas Kongreso Las 8:04. Check ta na sa Action Marlon ni Via Makaksyon. Kay do nagadugay lala ang sitwasyon da sa may hinigaran. Anong sitwasyon daman? Ang balita ng Action Marlon dulong sa aton sa D3 Bayo duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, maayong gabi. Action Ray, mayong gabi. Bali malawig na istorya angot sa siling kinasuhay, question kaga reklamo nga ginahaboy sang kampo ni incumbent Mayor Josina de Arceo sa Banwasang Hinigran. Patok action Bray sa pila ka mga opisyal sang Criminal Investigation and Detection Group on CIDG. Now, naman nga si Mayor Arceo, liwat nga nagapapili bilang alkalde sa Banwa. Ang isa na ka-enkwentro niyada action Bray, amo si Michel Cordova Peralta. Asawa sang Police Brigadier General na si Randy Peralta nga appoint action na Bray bilang
isa sang taas nga opisyal sa nga PNP CIDG Aha. national nga level. Ang istorya action bray is naggalabot ni sa punto nga nagduha kapag pasaka sang kaso action na bray mo. Mhm. Ang ginupisahan gid sini atong natabo nga krimen nga pagtiro sa nagutod nga Salazar. Aha. December 18, 2021 sa Pantaran Daan, Barangay 1, Banwasang, Hinigaran. Natiruhan to action bray ang nagutod Mark Christian Salazar. Mhm. Ag ang utod niya nga si Lisa Salazar Celes. Nag-resulta sang pagkapatay ni Mark Christian Salazar kag pagkapilas ni Lisa Salazar Celes action bray. Aha. Pagkatapos ang insidente, ang Hinigaran PNP nag-investigar sang kaso. Tubtob nga naglabot sa punto nga nagpasaka na sang kaso. Ang kaso nga ginpasaka sa Himabaylan City Regional Trial Court, kaso nga homicide kag attempted on homicide. Mhm. Ang duha ka ginpasakaan sang kaso, Leroy Espinosa kag ang utod sila nga si Leonardo Espinosa. Aha. Kilala bilang bodyguard ni Mayor Navi Arceo Kabanwasang Hinigaran. Okay. Mhm. Sama na unang nga kaso Mhm. homicide kag attempted homicide. Aha. No? So duwa. Ang natabok sumray nga ang ining kaso ni nagasurvey din nga legal counsel Attorney Victorio Turicampo Jr. kag Attorney Guillermo Quijida III. Mhm. Aha. Nakapinding subog ni sa Himabaylan RTC. Supposed to be compare action bray. Natalana na ding ilang siling nga hearing, nagligad nga Martes. Ug galing din reset liwat din talada sa judge. Kay may ara sang nauna na action bribe lang o hearing man. Nga lawig ang presentation sang witnesses or evidence. Mhm. Amo to agin reset ining supposed to be hearing sa siling nga kaso. Amo na kaso nga kaso. Aha. Ang ikaduwa kasumbraya kaso, nga mo nang gina-question sang kampon ni Mayor Navi Arceo. Kay ang CIDG Bacolod, nagpasaka aksumbray sang another case. Another nga kaso, nga same mantigyapon ang mga suspetsado. Mhm. Ang mangutod yapon nga Leroy Espinosa kag Leonardo Espinosa. Aha. Sa una nga kaso nga homicide kag attempted homicide, duwa lang tong suspect, kamo na magutod Leroy kag Leonardo lang. Mhm. Sa ikaduwa nga kaso nga file ang sumbray sang CIDG, ginpasaka dali na sa Negros Occidental Provincial Prosecutor's Office, nagligad nga Pebrero 17. Aha. Ang kaso hindi aksumbray homicide kag attempted homicide. Mhm. Kundi nagmulubugat kay nagkaso na murder kag frustrated murder. Uy, sumaka na. Sumaka. Mhm. Kag sa nga kaso ni ara na angalan ni Mayor Navi Arceo. Uy, ti anong iya connection to? Mhm. Kaya mo nang ginapanginwala at sobrang kaya nag-question ni Arceo Aha. na siya sa una nga kaso to homicide attempted homicide. Wa ito nga lang ko kag mayara sang survey witness sila nga nagapamatuod nga wala siya sang kantanan. Iklaro tala action mar no magambal ka homicide nga paghitabo meaning may ara pa sang lalisay, may ara pa sang depensa o ano nga sitwasyon. Kung mag-murder kaya, kung baga duga talikod ka na lang gidya nga
tiro karikta nga wala na sang komusyon. Amo na nga aton pagpatag, Action Mar. Yes, so kay kung kampon ni Mayor Arceo ang pahambalon aksyon na Bray, atong natabo sa December 18, away to aksyon Bray sang pamilya. No? Kaya ito pataylan ni Balay ang Salazar kag Espinosa. May personal sila nga away kag may lalisay nga natabo. Amo tong isa sila nga lantaw nga rason kun nga natabo yadtong krimen. Una gid nga idalantaw diri sang kampo ni Mayor Arceo is politically motivated. Tungod sa referente na ang kaengkwentro ni Mayor Arceo, Peralta, Langbana, nag-auyat isa sa pinakataas nga posisyon sa PNP CIDG. Kasi kung murder, ang bahal ni Arceo, kung di tadi pag-questionon, kung di tadi pagbatuan, sa panaugan ka bisang warrant of arrest, di apektado gid ang yesterday kandidato. Ang pamangkot in Action Mar, paano naapid ang ngalan niya man bilang ano siya dira sa kaso nga ina? Kaya tiway gin man siya natabuan maybe garo sa pag natabo tong insidente. So ano siya? Ang akusasyon si Action Bray siya nagsugo amo na. Kaya atong magutod nga Espinosa Action Bray ti serve nga bodyguard ni Arceo. Yes. Ang latest amo ni. Kundi uway ito madayon ang supposed to be kontane hearing dito sa unang kaso sa Himamaylan RTC. Ang kampo ni Arceo pagi sa kay Attorney Victorio Torrecampo Jr. kag Attorney Ray Gorgonio nagpasaka sumbray sang reklamo sa ombudsman. Din receive ang ombudsman March 31 kining 2022. Naka-address ini sa kay Honorable Ombudsman Samuel Martires. Ang kaso batok ini sa tatlo ka mga opisyal sa CIDG. Una, Police Brigadier General Randy Peralta. Namo nang bana sa nagpapili sa buong alkalde sa Inigaran. Ikadua, Police Major Chris Artemios Divaras. Ikatatlo, Police Corporal Vincent Bantilio. Nga ining duha ni si Bantilio kag Divaras. Amo ning taga CIDG Bacolod City Field Unit. Dili gina subong Action Bar, subong. Oo. Okay. Ay ari ang ilas diri nga opisina diri sa may Bay Center mo. Diri sa may talan sang San Juan Action Bray. Ang pangabay sang kampo ni Arceo sa ombudsman nga kung pwede, by the way, kaso mo ni grave misconduct, violation sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kag violation sa Omnibus Election Code. Kaya matis na mo, anak sumbray subong mo, na panahon sa eleksyon, kag ginaangot ang ini nga senaryo sa eleksyon sa maabot nga bulan sang Mayo. Ang ila ring nga ayo sa ombudsman na kung pwede maisyuhan, ipaidalom sa preventive suspension pending investigation ang ining tatlo sumbray sa mga opisyal sang CIDG amati may kabalakang kampo ni Arceo nga base kung nagamitan nila sang poder ang sitwasyon dara sa Inigaran kag maka-influensya sila sumbray sa mga witnesses sa kaso na pasaka. Action Mar, saan natabo ang krimen ganito, Action Mar? Ano nga year? Sinilang or? Diyan lang, December 18, 2021. December 18, 2021, ano? So, una na ang filing sang kandidato ta, no? Oo. Yes, okay. Nakauna ng filing kay October at ang filing sa COC. October, naka-appeal direction Bryce sa dokumento kay President kay nasang kampo ni Arceo. May dokumento din nga handwritten action Bryce, balagin sulat lang ni Olivia Salazar. Si Olivia Salazar amo ni sa ang Iloy sadtong duwa ka nga Salazar. No? Muna sa Iloy.
may ara sa sang handwritten action na baray nga sulat napitsahan January 14, 2022 nga kung si Mayor Arceo pa ang pahambalon. Ini nga sulat ni nagapamatuod nga siya o kung si Arceo wala sang kahilabtanan sa akusasyon sa iya. Wala sang kahilabtanan sa nagluntad nga krimen. Kumbaga daw support inaabi, support At naka-address action bray sa CIDG Negros Occidental. Camp Alfredo Montenegro Jr. Bacolod City. So pare ang hulaton pa kung bala nano ni ang response sang ombudsman kung bala paboran ni ang ayo sang kampo ni Mayor Arceo na ipaydalo manay sa preventive suspension pending investigation yan ang tatlo ka mga reklamo ng mga CIDG officials. Unahon ko pa Attorney Ray Gorgonio Mayangot sa kang reklamo sa ombudsman. Well, dapat may may request for issuance of preventive suspension. The ombudsman has to immediately act on it kasi napaka-crucial yung pag-suspend sa kanila para hindi nila magamit yung poder nila to influence witnesses. Alam naman natin mga CIDG marunong yan mangharas, no? At more importantly yung paggamit nila sa position nila para i-compromise yung clean and honest election, specifically sa area ng Hinigaran. So that's why we are asking the Office of the Ombudsman to immediately suspend these police officers, no, or elements of the CIDG, specifically Brigadier General Randy Peralta and his cohorts, no, si Major De Varas at si Corporal Bantilio. We will be following it up para masuspend immediately yung mga nakasuhan naman. Ang sabahin naman ng Sunbray sa ganang question kung pala pwede papasaka another case na shame man sa Japon ng Sunbray nga doon scenario bla inagin natin mo today from homicide kag attempted homicide nga umuda na papasaka sa Himalang RTC kung dala pwede unit sa another venue naman or hindi. No, ang gidalang tao dali sa Sumbray ni Attorney Guillermo Tejeda III daw ala ining tawag ba lang double jeopardy. Kung tani, ang bal ni Tejeda nangon si kamulitan ay ang activity ay anatang masaka o nagakato. Hulaton abi, no? Hulaton anay. So nag-check anay-bla sang mga facts or nangusisa anay. Kaya kasi I don't know kung naroon natabo kung nga ang naglapos punto nga nag-file na sa separate nga kaso. Kag nagbulubog at may dami ang kaso. Pero ti ang abogado nila gintunan man sa abogado nila pero ti ilang tawon tani ano. Oo. Yari ang observation na Attorney Tejeda. Well, legally speaking, ilato yung move nga nag-file sila another complaint arising out of the same incident sa tawag na naman sa layis procedurally flawed. So kung wala sila motive or wala sila other ill interest against sa mga involved, there was no reason, wala kita ni rason nga mag-file sila may pending case na mo. Without prejudice sa among defense kag sa we don't want to preempt any of course legal outcomes ng kaso. They should have availed of another remedy and hindi ito yung pag-file separate complaint which is technically not allowable. Ang CIDG has no legal ground to do it. Separate complaint, I mean, arising out of the same incident sa mga kanina nag-examine sila ng isang facts of the case. Dapat, technically dapat why ito nila ginimo. Basically, why dapat nila ginimo. Now, ari pa bakit ka naman Action Bright, ang luyag lang ipalabot ng mensahe ni Mayor Nate Arceo. Ay sa pagkalakip sa ngalan niya Action Bright, aral na sa supplementary affidavit, no? A supplementary affidavit, sang isa sa mga complaint na itong si Olivia Salazar bala, na si Mayor Arceo Pambalon, daw din pilit lang ang Action Bright mo. No? Kag daw din inpilit para nga at least ilakip ngalan niya patermahon parang
dihon sa sining supplementary affidavit. January 4 nito, ang supplementary affidavit nga sa din ara ng ngalan ni Mayor Arceo. Sa una, sumbraya wala ngalan ni Mayor Arceo sa homesite ka center homesite. Sa meron sa second order, ara na ang sa alkalde. Ang pamangkot dira abi kon itong mga biktima ano kontrato ni Mayor personally do amo na abi amo nang habapos dira. Oo. Mario, aring statement no ni Mayor Arceo sa Ganagaran. Ang CIDG Bacolod nag-conduct sang re-investigation considering the fact kay sa rason ko no may communication si Olivia Salazar sa ila nga mag request for investigation. So pero why sila kabalo ang CIDG Bacolod nga may ara nga daan communication sa akon si Olivia Salazar nga sa diin nagapamatuod nga hindi ako involved sa pagpatay sa bata. Handwritten address sa CIDG sa Nopo Bacolod nga sa diin gina-request lang to ni Olivia re-investigation lang sa kaso nga wala kuya labot. Diri-diri nyo nakita nga may malisya gidya ang CIDG Bacolod nga nag-intra sila kaya involved ang akon. Ngalan, pag-oon pa nila nga si Olivia pa nag-request. Pero sa kamaturan, mismo ang complainant ng kapamatuod sa handwritten niya nga sulat nga why kuya dapat labot dira sa pagpatay sa nga bata. Kaya hindi kuya involved. Sa gina-claim dira nila nga nagpapatay ako sa bata kag bana tungod involved ako kuno sa droga like sa illegal mga activities. Pero sa sulat sa ako niya wala kuya involvement dira. Kaya wala man kuya involved sa droga. So ini may mga malicious mga intent on the part sa CIDG Bacolod. Kag para sa akon hindi ni matabo kung during that time wala ma-appoint o ma-designate si General Peralta as CIDG Deputy Director sa national level kag wala ini ma-appoint ini mga tao. Kag ini yung mga tao na-appoint ini during his time or his tenure as Deputy Director sa CIDG. Ma-attach mo siya sa sining mga tao kag based man sa affidavit sa mga akon ng mga witnesses kung sa diin may mga CIDG officer nga nagakumbinyo sa sining mga complainant sa pag-file ng kaso against me. So may makita mo gadyang malicious intention sa CIDG Bacolod. Gusto nila ipapriso ko kasi as one of the nagsugo, siyempre dadala ko na. Kaya nga will happen sa ako nga bodyguard nga ma-file murder. Dala ko kaya ako nagsugo. Based sa affidavit na bago sa ni Olivia Salazar. Amo next na Brian. Porte no. Lawig din nga kon mo, lawig pa nagsumbray nga istorya kay kadamo kita sa dapat nga bantayan di. Kabay pa nga antes mag-abot ang eleksyon ng sumbray ma-resolbar di tara nga problema diya. Total ara nagin man sa korte na kung ano tong mga palayag ni attorney third kaina ginbaton man sang korte ate let the court decide kag makatag resolve sini action mark kung ano gid man ano. Yes, duwa sumbray balantayan today ano ang response sa ombudsman kag ano result sa sang hearing nga way madayon natala din kalaman sa masunod nga adlaw dito sa may Mamaylan RTC. Gusto ta malambot ani ang asawa ni si CIDG Peralta no kay ti naka-mention si Mayor nga politically motivated ini no. Oo. Bukas sa Supreme Radio bisan ang din pangmuno ganing official sa CIDG. Pwede gid na makasabat sang tini nga balita aton na Bray. Tingwaan tang Bacolod sa CIDG kay itong isa gin mono mo ari man ni sa ihan guro. Yes. Report para sa action firing line. Ako naman action Marlon Hervaya. Mga ka-action sa Dinggapan sa Pinas, laboton ka sa Amon Balita ka Serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sama-sama Action Radio. Action firing line. Salamat Action Mar. Balita gikan Kapitolyo Provincial dulong sa ton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action firing line. Presentar lang ni Action Marlon ang facts sining mga kasuhay dira sa Hinigaran ano. So kung available si Madam Peralta, di bang sala Michelle ano? Peralta sa Hinigaran nga nagapapili alkalde ati kuan ta sa sang reaction regarding sa palayag ni Mayor Nadi Arceo. Action firing line. Ay, pwerte no. Alas 8:25 na pagbalik ta dungagan tang balita karon gikan sa Bacolod mga kaksyon pero ginendorso ta sa inyo ang DTX 500 capsule. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest
Maayong gabi lang kay Sir Imbong Jocampo sa Iloilo, Diding Alojamiento sa Pontevedra, Rosalina Arellano Espadero, JR Pabalinas Panagiton, si Jane Braca Adeva, kag Braca Adiva naga-monitor. Na? JR Pabalinas. Good evening, Action Radio. Wala ginto maaksyonan ang Sabago na nagapanghaboy bato. Ang biktima, hindi sila magpa-interview. Para may ideya ka lang, sir. Hindi na sila gusto mga i-on-air pa ang ilang problema hinabuyan ay bato. Angel Grace Panhilason, naga-monitor man sa Pearl Garden Hotel. Salamat, gid. Si Hil Javier, correct Action Bray, ang mga nag-rally na may ara gina sila punto nga ipalabot sa presidente ta. Kay tanan nga korupsyon waay gid ga kadto sa kinahanglan sa mga tawo. Puro na lang pasalig waay tupa. That's why amo nang komento ko mo. Ngayon yung mga party list nga naga-rallies tunga sandalan. Inisla nami ni kay amo nislang gasinggitan para sa tingog naton. Kita hindi man naton makuha mag-rally kita da, kundi lipay tang ara sila nga nag-rally dira agod ipalabot sa presidente kay ang iban nga mga singgita nila da may punto man, may ara man nga wala punto. Pero mostly gid for the benefit of the public ina dira, na? Monitor subong si Tatay Idilaos kag Isabel, si Madam Jinky de Lagdon, nag-greet niya lang si Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex R. Montesa, Milili Oligo, kag pamilya ya sa DSB. Jerel Gadudo Araman, salamat gid. Sige. Pagbalik ta karon damo pa ta balita alas 8:27. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa ginaendorso naton sa inyo mag-aksyon. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon. May kabilang kay Ruel Montaño Vicente, salamat gida. Naga-monitor sa Bilyaran, Barangay Banog-Banog, Isabela. Si Madam Vanessa Mayo naga-monitor man sa Minnesota, USA. Salamat gid, ma'am. Action Firing Line. Kag ari pang iban no. Balikan taning mga texter na to. Action Bri, iban nga party list pang warta lang hindi man tanan mo nang maayong komento kay Kwan Bla. May gapamira. May nga Bection Bri mo ginakay bisan madagdag ka sa Carabao. Dalon ka sa ospital, hambalon ka sang Dr. COVID, no? Si Rex de la Cruz niya sang Pinamayan, Kawayan. Salamat gid, ano? Evening Action Bri, para sa akon niya hindi bagay nga dulaon ang party list, pilion talang ang maayo kag ang makabulig amo lang na Action Bri. Kag salamat sa pagbasa si Roding niya. Husto gid na, no? Mayara sang maayo, mayara man sindi maayo.
Evening, so Brian, mangkot ko tani kung ano ganito ang party list ni Attorney Nere gani. Bayan muna na siya before. Subong waay na, no? Kay papili na siya senador, no? Graduate na siya mo. If ina yung mga bayan muna, dugay-dugay na gina sila nga party list iya. Maybe guro pag umpisa sining sang nagligad kapag tukod sang 1987 Constitution na lakip na nada mo. So, hindi lang ko sunado, basta ini sila, duway pa kuya ka natubuan bot do, nagarali na next one. If nga sobray ko, okay gid ko. Party list, monitor gid subonga. Salamat gid, may gabi. Tamyaw ko lang Nonoy kag Rosalie sa tanan nga taga-Tabayag nga nagapamati gid subong. Sige. Action Bray, tamyaw lang ko da kay Norman Blaca, Balinsoy, kag kay Chay Nelly Awakay, sumag kay Major Opimo, nga nagatutok sa programo. Salamat gid ano. Panamyaw si Black Hawk niya. Siga. Action Firing Line. Gusto ko lang blaliwat i-report ining balita sa Banwasang Ilog. Sa hapon, may nadisgrasya nga mag-ulutod. Nagasakay sila sa motorsiklo kag halin sa piyestahan mga alas 4 sa hapon. While ga-travel ini sila, nakasunod sila sa isa ka truck mga kaksyon nga buta sang tubo. Paglambot dira sa Barangay Dankalan, may ara sang blind curve nga ginatawag or likuon. Ay man imo iya nga nag-overtake ini sila nga duwa Action James, no? Nag-overtake sila sa madlaba nga truck nga ini. Kag sang didto na sila kontani, lapit na gid sila makalampuwas sa ulo sang truck. Baunano man imo nga may nag-ulhot nga sugata nga tricycle sa atubang nila. Action Firing Line. Te ang ginhimo, gusto kong tani nga mangita ideya nga makapalagyo sa tricycle. So sumangit ini sila didto sa panguna kag sa wala nga bahin sang rueda sa sining truck nga ini. Ti bala kon single motorsiklo duwa rueda mo. Pagsangit kundi nagbinaliw-liw ini sila. Ang driver nga manghod natabog sa piyak nga dalan. Nakaangkon sang kasamaran pero ining magulang nga angkas niya, dito na dalasa gid siya sining truck ini ti patay gid niya. Action Firing Line. Ang iya sining asawa sa napatay, nagasunod man ni sakay sa motorsiklo sa ila man to utod man nga naga-drive. Pero layo ang distansya. At ti pagabot sang asawa nyo ay na, gakalaluslos imo ya pati mga brief ya gaililidog mga bayo ya gakalabitas. Action Firing Line. Listen learn sa mga driving skills bala ninyo, ang ideya bala kag preparation sa pagdrive. Simple lang gid katama mo. Once gani nga likuon, once gani nga hindi ka kita sang kontra mo sa piyak nga lane mga kaksyon nga naga-counterflow, never kagidya dapat ya mag-overtake sa mga dalagko nga salakyan, mga magagmay nga salakyan. Okay lang kung motorsiklo man nga unahan mo, pero kung inang sa kupon mo ang piyak nga linyagin overtake nga blind ini, may tendency gina nga matabo si mo. Action Firing Line. The next time hindi gid mabudlay gid katama. Imagine mo na pangalipay ito sila puli halin sa piyestahan pero dangpa nila ya kamatayon, no? Kamatayon. Ang asawa pagkakita yang nga nagkalaluslos ng bana ya ti lumpiga Bit-bit pa ang duwa ka mga kabataan mga kaksyon. Action Firing Line. Ti may lang way nadalasa pero may napatay gid la sa pagkasubo nga sitwasyon. Pag-drive ta halong gid mga kaksyon. Last 8:44 na. Gina-endorso ko sa inyo mga kaksyon ining The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga may gabi lang kay Nanay Virgil Pinda sa Silin Homes ba naga-monitor. Salamat gid. Si Chris Vilma Treyes sa Barangay Estefania sa may East Homes 3. Wow. Salamat ginay sa pagmonitor. Si Andy Saludares, Action Day monitor lang kami di Barangay MH del Pilar, Pontevedra.
Dens Liboon Nimenyo, shout out Kunsing Nimenyo, pamati gid subong, avid fan mo gid siya. Bao, salamat gid. Thank you gid Madam Dens kag kay Kunsing da. Thank you gid. Ruel Montaño Vicente, Action Bray, may gabi. Okay, nabasa ko na kay Inana. Okay, sige. Balikan tang iban, last 8:45. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gani si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Firing line. Kolabo sa kita sa panahon na standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinavia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa wanggapon nga istasyon kag oras mga kaaksyon ano. Mga kaaksyon ano. So sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless.